Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Must de Cartier ou de Toilette for Women. Iyan ni siya ni Cartier. Te, ou de Toilette ni siya, butang balon, baskog ang pahamot, no? Galapta ni siya kung spray mo ni siya sa imo. Kag pambabae ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, masimutan mo gid ang amber nga hamot nga ginlakutan sing mga bulak kag mga citrus. Na, angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have galbanum, Brazilian rosewood, aldehydes, bergamot, lemon, green mandarin, peach, kag pineapple. Na, no, may mga citrus siya, kag mga prutas. For the mid, we have leather, carnation, vetiver, orris root, ilang-ilang, musk, yellow narcissus, neroli, rose, jasmine, kag orchid. Na damo ang iya nga mga bulak, no? Kakomplikado sing iya nga timpla. Kag for the base, we have amber, vanilla, sandalwood, tonka bean, civet, kag vetiver. Na masimutan mo gid ang amber ya nga hamot, kag ginpahumukan siya sang vanilla. Te, kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot, kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!